diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, lalaki gindakop sang serbihan sang mandamiento de aresto sa kasong pagpatay sa La Castillana. Pangabay sang AOC nga butangan liwat sang pulis ang mga quarantine facility gin-aprubahan ni BCPO Director Martir. Cultural Hub Passport igalansar sa Negros Occidental kadungan sang Negros Day subong nga adlaw. Balita nasyonal, isyu naton karon nga ginpayag sang PhilHealth nga ila pagabayaran antes Disyembre ang mga claims sang pila ka mga private hospital nga nagpalayag nga ila ginakonsiderar ang pag-untat sang koneksyon sa government medical insurer. Suno kay PhilHealth Corporate Communication Senior Manager Ray Balinya, ginahimo na sang PhilHealth ang tanan nila nga ikasarang para marilis ang mga bayad. Tinalikdan nga si Mana, ginpayag sang Private Hospital Association of the Philippines nga pila sa ila miyembro daw natakan na posible hindi na mag-renew sang ila accreditation sa PhilHealth bangod nga kalabanan sang claim sa COVID-19 nga pasyente kidalikdan nga tuig ang wala pa mabayaran. Ti siling ni Balinya, may nagakaigo nga pundo ang PhilHealth. Kung may nagakaigo nga pundo, bayre na. O galing, suno sa PhilHealth may ara kulang nga personnel, error kag inconsistency sa mga dokumento sa hospital. Ti kumpletuhan yung papilis sa mga private hospital para nga bisan paanong mabayran sang PhilHealth kag hindi magsalasala ang aton mga utod pag-abot sa hospital nga ginasaligan nga maibanan ang bayaran paagi sa PhilHealth. Action Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo
Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Na, diri kita balita sa aton patrol samtang nagalagulad sila sa mga dalanon sang siyudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Guwapa no? Ang nagaman sa patrol karon nga kaagaon. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Happy 5 de Nobyembre. 123 subong Action Fred nga 5 de Nobyembre, pero grabe no. Pagdumdum naman sa aton sini nga mga kwan sang una, mga ninuno na kay 100 mga baganihan no? nga mga Yes. Negrosanon. Correct, yes. Negros Day, ginayang tawag Action Fred in honor sa aton sa mga great heroes of the 1898 Negros Revolution. Pero kung bloodless, gito yung revolt, Action Fred, no? Batok sa mga Spanyol to Action Fred, no? Aha. Kung Hapon, Spanyol. Na, isang Kastila. Kastila, I mean. Kung wala pandemic, Action Fred, usually, makita mo ng mga reenactments, may mga halili sa bago, dito sa may silay, may mga kanyon, na mga amo na Action Fred. Pero subong, tungkol may pandemic, mahimo, pero may ara sang patigayunon, karon nga, flag racing in honor man sa 5 de Nobyembre, kag gamay nga mga program dito sa may Lagun, alas 8 sini nga aga. Pero amot lang kung nakapreparar to sang plan B nga butangan sang atop ang sa Lagun, kay man subong nga kagahon, nagapula-pula na ang langit, kag nagumpisa na tupa ang pag-ulan. Kabalo naman kita, subong Action Fred na notice ko, do taga kaagahon magwa kita, naga-ulan-ulan. Pero pagkaulo adlaw naman masingki naman ang init.
na huypon gamay sang hangin nga may dala sang pagpanalithe kadugay-dugay mainit naman liwati daw buang daw buang kasi ni especially kita sa field nga daw naga laday-laday lang da pangita man sang balita. Pero anyways, mayo maning balita ni para sa aton sa mga drivers, mga PUJ drivers kay wala labot nga una-una aabi naton sa Manila lang to sa NCR pag iban nga lugar ang ginakakas ang plastic barriers. Pero si Mayor Bing Linerdia mismo nagpapanaog siya iya sang executive order nga nagamando nga kakason ang mga plastic barriers. Kaya mo to lang pag-aula sang DOTR kaya para mapasaka sa 70% ang seating capacity sa mga pasaherong salakyan kag para malikawan man ang ano pagid nga kagaw kay tiya plastic barriers. Higko man mo hindi tanan nga oras matinloan ina nila. Kag Action Fred subong aga kadamo naman sa aton sini nga mga ka-action nga lagula na sa aton sini nga dalanon bisa nagainula nagahingagaw pa merkado. Pero ti sa may Libertad Public Market medyo tanaw-tanaw gid ti halong lang mas mayo nga magsapatos o kun magbutas sa pagpanindahan para hindi madanlog kag hindi nga dali-dali masudlan sang higko man ang inyo sini nga mga kapilan. Sa may bahay naman sang Burgos Public Market Action Fred amat-amat naman may mga hingagaw pang mga stock sa mga isda nga nagainabot nga hingagaw para i-display sa aton sini nga mga ka-action para may abda ng mga nagbakal kag may pagsudan sa dugay-dugay. Ang iba niya na anad, wala man na iya aga og tugag. Ang tinulang isda. Ang iba namian maghigop aga pa, especially amo ni nga mga panahon nga nagalan-ulan, matugnaw ang huyop sang hangin nga nagapasulod na kita sa Disyembre, Action Fred, no? Kabay pa, nga matapos na ining pandemya, makasaulog kita sang Disyembre, kag makapahunay-hunay magkita tanan sa pagsuksok sang face mask. Si Mayor Jerry Treñas, gali, nagmando na nga pwede na nga hindi mag-face shield dito sa ila. Kag amo man ang ginapanawaga sang iban din nga mga persona or taga-Bacolod. Actually, Fred, no? Kay kung tanawon mo doon nag-iintuanay lang kay gina-require na sa mall kay sa mga crowded area, especially sa mall gate, di ka kasulod kung wala ina. Pero pag sulod mo sa mall, imo mo na lang yung pusikat. Dito, kumbaga, ID lang na ang face shield kag ibutang sa ulo para kasulod ka lang sa mga mall. Sa liwat sa aton, sa liwat action, ara sa gihapon ha, si COVID-19 pandemic, puligan naton, ang tagsa-tagsa, especially aton sa nga gobyerno, na mapaganhagan ang COVID-19 cases diri sa aton, kag amat-amat man nga magbalik kita normal sa aton sa nga panggawi. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw. Kaya ang DTX 500 Action Iganaboto. Una sa balita mas action. Sa Bacolod, Action Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:46 na. Kay Milili Uligoda, good morning. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, good morning. Hidalanga Barangay Talaban Himamaylan ga monitor nya nga pita. Thank you gid. Tamyaw gid si Banisa Mayo Jinky di Alagdon, Ibon Bosyar, Miralin Tibag, Noel Amar kag Alex Montisa. Sige, good morning lang. Bao si Star Mayo, good Thursday afternoon kuno kay Webes dito sa ila. Gaupod sa imo while traveling na naman with my titas of Twin Cities sa Minneapolis, Minnesota. Dini Minneapolis, Minnesota. Perti si Star, no? Galagaw-lagaw lang. Guro
masyar to maglagaw manay. Kay Milben Peñapel, good morning. Kay Jinky de la Agdon, morning kuno kay Buboy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar sa Canada, kay Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael John Season, Lily King Obyuke, Rimar Suato Imperial, sang Lancaster, California, kay Alma Oligon, kag tanan niya nga pamilya sa Don Salvador Benedicto, kay Hilda Ordonez, good morning man, subong man, dira kay Sherlyn Arnaiz, kay Mabirek Anton Diaz, sang Patria Village, maulanon kuno bawat kopi gid. Reynaldo Salvador, good morning. Liog tamyaw sa kon asawa, Analisa Silvino, dire sa Alangilan. Taga Alangilan, good morning. Kay April Pilar Hosto Mendoza, happy birthday Tito Hilario Morales, sa Sinda Salabangka, Barangay San Miguel, La Carlota City. Kay Joel Abansinya, good morning man. Kay Manjo Arnijo, kay Catherine Malaga, good morning Aksyon Fred. Aga pa, dire sa Kalinog, pirmi ginamon bantayan ang imo program. Salamat gid. Upo ng yabana kuno, Rediskaino sang Daiwo Kalinog. Kay Rooney Gordon, maulanon kuno nga kaagahon na. Good morning. Kay John Pirater Kadabid, good morning. Tanan kuno nga Kadabid nga wala pagabugtaw. Kay Chupilo Espanola Jr., good morning kapita. Monitor sa Tagda Suntre Hinigaran. Kay Iranklin Tilohio, good morning. Namuda mo aga pa ba? Gaso ang panamyaw. Mabalik ako pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio.
Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Diri kita, lalaki gindakop sang serbihan sang Mandiamento de Aristo sa kasong pagpatay sa La Castiliana. Diri kita, report ni Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. Gindakop ining isa ka lalaki matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga pagpatay dina sa may barangay Kamandag, Banwa sang La Castiliana. Tinalikdan nga hapon ining sospitsado ginkilala sa kay Renato Mendoza, 41 anyos, soltero, ka nagapuyo sa Puro, Cabanduga sa amuman nga barangay. Ang warrant of arrest, Action Fred, ginpapanaog ni Honorable Judge Francis V. Guanzon sang RTC Branch 62, Syudad Sumbago, nga napitsaan Marso 10, 2020. Kagini wala sang bail para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Ining balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Melvin Solidarios Apdo, good morning. Nagamonitor sa Barangay Malingin, Bago City. Kay At Tandoy. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Rot Antiquinia, good morning. Maulanon ko no. Kay Madam Aping ko no, aga pa. Nagaluto para sa iya karinderya. Kay Ima Alquila Kelstrom, good morning. Sa mga parintiya sa Gonzaga family sa Lagrana, La Carlota. Sige, midnight greetings from Sweden. Ba, sa Sweden siya. Okay, ariglado. Mabalik ako pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Standard Time, las 5:06, diri kita ho, pangabay sang AOC nga butangan liwat sang pulis ang mga quarantine facility ginaprubahan ni BCPO Director Martir. Pulis Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ginaprobahan ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ang request sang EOC nga liwat butangan sang gwardya nga pulis ang mga quarantine facilities diri sa syudad sa Bacolod. Kasunod diri sa papalagyo sa duha ka mga persona nga gina-quarantine sa quarantine facilities sa area sang Barangay Bata kag Barangay Tangob. Sunod sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, magabutang sa 24/7 sang kapolisan sa bulig man sa mga force multiplier agod indi liwat masulit ang pagpalagyo sa mga persona nga gina-quarantine sa quarantine facilities diri sa syudad sang Bacolod. Action Eric, kagabi I have attended each show meeting with of course
course, the EOC, no, headed by, of course, by Councilor M. Ang, and of course, araman na pa na lang doon ngayon, Mayor Bing Nadia. And one of the concerns is, ito na may police kid kita dira, but will pull out na to sang region, ang aton yung mga FPP, but may nabilin pa man iban, but subong mag-augment kami naman police dito after sinisiguro ma-pull out ang aton augmentation sa mga cemeteries naton para ma-prevent naton ng mga insidente na matapos. So, anong system sa ilang dutyhan ay sa quarantine facilities, Colonel? Sir Eric, siguro tungod nga kulang magkita, we will be tapping force multipliers also, no? Mga tanod, i-request naman, ibati ta sa aton police kung kulang gitman, but you'll see to it nga makaround the clock kita dito 24/7. We are repairing sa unsin ka quarantine facilities at sa Bacolod, may mga pulis kagid siya nga ibutang gidaya 24/7. Yes, actually, Eric, tingnan ginamon mabutangan kay sa 11 na do may apat na danga may ara na daan. Ang iban medyo nag-pull out na rin po sa region, but source out kami subong kami makakuha sa mga ibutang namon dira kay after the deployment siguro sang bundas natin. Action Fred, si Police Colonel Tomas Joseph Martir, Bacolod City Police Office Director, sa interview sa Aksyon Radyo. Ini report, ginadulong siya sa Kalubansang sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:09 na kay Maria Pilo Batonda na nagamonitor sa SP Village, Barangay Panukoy. Good morning. Taga Panukoy da good morning lang. May lang nga pag-monitor. Kay John Serna. Kay John Serna, good morning. Tamiya ko na kay Vilma Kagdudong Alcantara sa Barangay San Miguel, La Carlota City. Kay Alex Flores, good morning. Watching from Kawayan, Basak. Kay Atia Kim Iriman, good morning man. Ba si Amik 35 Garciniego, morning sa mapisan nga suon sa Kanduni Engineer Tuloy Ruiz, good morning. Kay Roger Dikit Umalsa, good morning man. Taga Pinaginpinan kuno, good morning sa inyo tanan. May lang nga pagpamati. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning Mao. Need prayer sa death anniversary ni Mamang Ima. God bless ba si Ima Balindis. Si Star Mayo, good morning. Kay Angela Gayundato Castillo, morning. Sa maulanon nga panahon, tamyaw si Maricon Castillo, Gloria Moreno sa Libanon. Si Marilyn Abarte, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 9:33, una nga bula resulta 9 kag 33. Second Draw 18:1, ikaduha nga bula resulta 18 kag 1. Third Draw 23:20, ikatatlo nga bula 23 kag 20. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, ang jackpot 125 milyones 692,139. Resulta in any order 5, 3, 10, 17, 43, 49. Resulta sang 649 5, 3, 10, 17, 43 kag 49. Sa ilo kita 642 jackpot 5,940,000. Resulta in any order 35, 34, 14, 22, 6, 33. Resulta sang 642 35, 34, 14, 22, 6 kag 33. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16, kay Ayan Paul Nobilia, maulanon nga aga Aksyon Fred. Monitor kami sa La Carlota, Tamyaw kala pamilya Nobilia, kagit-git. Salamat kay Maria P. Lobaton, dira kay Jimmy Latido Senior, watching live. Brown out ni sa Barangay Mailom, Bago City. Si Maria Pilo Batono, tamyaw kuno sa Banaya sa City Village, Barangay Kabog. Kay Samuel Lobaton, bugtaw na kag mga pi. Kay Ters Vergara, good morning man. Daligid lang, may pamangkot lang ako sa inyo. May asma bala kamo?
Philippine Standard Time, las 5:17 na morning da. Kay Milvin Solidarios Abdo. Okay, happy birthday kay sino ni? Kay Choy Ina Disendario sang Bago City. This coming Nobyembre 8 pa. Sige, ba 88 edad. Kay Elisa Iligan, good morning. Kay Ters Birgara Sanso, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini.
may ara duwa ka low pressure area nga magadala sang pagtupa sang ulan sa Luzon, Visayas, suno sa Pag-asa. Ang isa ka weather disturbance na siplatan 115 kilometro dito sa Puerto Princesa, Palawan. Ang low pressure area daw budlaya. No, hindi ko no magdevelop bagyo. Ang iba niya, isa pagid ka weather disturbance na hamtang 705 kilometro sa Burungan, Eastern Samar. Amo inang kabangdanan ko nga makabatyag kita sa pagtupa sang ulan, maulo-ulanon, magulugal humon ang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Jenmar Tagli, good morning sa pamilya Tagli kag pumuluyo sa barangay Palaka, Valladolid sa kapihan ni George Solyisa sa Riles mayong aga lang. From Jenmar Tagli kay Roderick Ongon, morning. Matigid si Eric Advincula samtang quarantine sa Manila. Si Catherine Malaga watching live every morning tamyaw sa Malaga sang Banago. Labi na gid kay Pili kag Benji Malaga, good morning taga Banago. Kay Toto Ryan Balues Antikira, tayo ko pamilya Balues kag Antikira sang Isabela, kag sa bata ko sa La Castellana. Sino itong bata ya sa La Castellana? Si Toto Ethan Rel Antikira. Sakto ang pag-pronounce ko? Sige. Kay Jen Martagli, good morning. Tamyaw ko pamilya Tagli sa barangay Palaka, Valladolid. Ba, si Elizabeth Espanola, good morning. Monitor kami diya sa barangay Sikatuna, Isabela. Aber, pasudlon tanay ang report sa City Hall. Balita City Hall. Upod kay Aksyon at Tayhupon. Aksyon at, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginahulat pa sa talatapan ni Executive Assistant Ernie Pinida ang desisyon sa National IETF angkot sa pagbaligya sa firecrackers samtang nagilapit ang bulan sa Disyembre. Suno kay Pinida, depende na sa NIATF kung bala ilahatagan sa panugot ang operasyon sa mga negosyo. Dugang pa ni Pinida magluwas sa guidelines nga mahimo ipagwa sa NIATF. Ini nga operasyon ang nagakinanglan man sa nagakaigo nga pag-aprobar sa pila ka mga departamento sa syudad, ilabid ang konsiyo kag taratapan sa alkalde. Nagapati man ini nga pananglit aprobahan gid man sa gobyerno nasyonal ang pagbaligya sa palupok, sigurado nga mangin kabahin sang ipatuman nga regulasyon ang implementasyon sang minimum health protocol sa balaligyaan nga lugar o kon fire cracker zone. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon at Tayhupon o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Puerte namin basta may inkwentro man nami. Kalain man niya nga wala sa inkwentuhan ay sa politika. Dapat may inkwentro gid para nga kanamiton sang politika. Mainit-init na, mabato si Attorney John Orula kay Governor Bong Lacson. Aber, tingnan natin sa Corbading. Morning kay Wilson Ares. Good morning taga Bacolod, kami padayon nagalantaw sa imo programa antes kami magtulog dire sa Vienna City, Austria sa Europa. Ba, taga Europa. Kay Nathan Borromeo, good morning sa Barangay Panakiaw, Isabela. Happy listening sa tanan nga pumuluyo sang Barangay Panakiaw, Sitio Sulbud, Isabela. Labi na gid sa Borromeo kag Hermohino nga pamilya. Sige. Kay Carol Muntuya, good morning. Nagamonitor sa National Printing Opisina, Quezon City. Sige, tamyaw ko no si Ma'am Krusty Morales kag Shirley Leonor. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Ga-monitor kami sa Barangay 14 sa Dawes. Taga Dawes, good morning. Kay Isabelita Hiroy, good morning. Monitor kami upod sa akon. Kay Mr. Rinaldo Hiroy kag Subongman. Kay Reynan, akon bata sa Pistrehan Dumanan. Tagahan Dumanan, good morning lang. Kay Milili Oligo,
Tamyaw sa Mambulak si Kagawad Timay kag Munit Lubaton. Happy Fiesta kuno sa di 5 de Nobyembre sa silay si EJ Alontaga. Good morning man. Tamyaw da sa Paduhilaw pabili sa Narawis Hinigaran. Taga Hinigaran da good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
gigalansar sa Negros Occidental Kadungan sa Negros de Subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Igalansar para sa Negros Occidental sa mga adlaw Nobyembre 5 ang ginatawag nga Cultural Hub Passport. Ini kadungan sa selebrasyon sang al 5 de Nobyembre nga sa diin may ara sang aktibidad nga pagkapatigayunon sa mga aga tubtob karon sa hapon. Ang Cultural Hub Passport ang pwede magamit sa mga bisita sa paglagaw sa nakalain-lain nga mga tourist attractions within sa provincial capital vicinity sa sudad sa Bacolod. Ang mga bisita hatagan sa Negros Occidental Culture Hub Passport kag pwede nga makakuha sang stamp sa kada site o kun attraction nga ila sila nga pagabisitahan. Ang passport nga may ara sang kompletong stamps ang may kabaylo nga token. Ang pila ka mga sites nga pwede bisitahan ang ginalakipan sa Provincial Capital Lagoon and Park, Tourism Office, Mabukal Resort, Bacolod Office, Capitolio, Association of Negros Producers Showroom, Negros Forest and Ecological Foundation Incorporated, Negros Museum, Ayala Fiesta Market, kag Palapala Food Terminal. Ang sinuman nga bisita nga luyag maka-avail sa ang pwede makakanto sa Provincial Tourism Office nga sa diin dira makuha ang unique nga passport. Ang kaaksyonigikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Herovaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na kay Barayo Gare. Good morning ko no. Kay James Bantad sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Randy Artiaga, Santisas. Kay Nimpa Ibanez Santangob, taga-Tangob na good morning. Kay Olive Tababa, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kita.
Allen Herbal Cup. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46. Balikan ko kamo pagkatapos ini.
matter entre opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52, kay Christian Ruada sang Victorias, good morning sa Rua family. Kay Nimisha Roques, good morning. Tamyaw ko no kay Nestorio Gomez, okay. Kay Huma Lumina, good morning man. Kay Uka Malino, pamati man. Subong man si Otay Benedicto kag Donald Kabasag, arana si Aksyon Eden. Aksyon Eden! Aksyon na Fred na kompiskar sa mga kapulisan sa syudad sang Bacolod sa separado nga buy-bust operation ang kapin 74,000 ka pesos nga balor sa ginasuspetson Shabu. Nadagpan sa Police Station 7 si Philip Ronquillo alias Tawing, 38 anyos, kag residente sang Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 7 Commander, Police Captain Elmer Bonilla, si Ronquillo ang sadto na pasakaan ang kaso may angot sa pagbaligya sa iligal nga droga. Apa na hiluway sa prisuhan matapos maka-avail sa plea bargaining agreement. Antes madagpan sa buy-bust operation, sinimana naman nga ginamonitor si Ronquillo. Na-recover kay Ronquillo ang 7 gramos sang ginasuspetson Shabu nga nagabilis ang masobra 47,000 ka pesos, isa ka bag kag 318 pesos nga kwarta. Samtang, isa naman ka babae nga ginkilala kay Jacqueline Bulao, 40 anyos, ang nadagpan sa Police Station 4 sa Puro Cubay, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Na-recover kay Bulao ang 4 ka gramos sa ginasuspetson Shabu na may valor 27,000 ka pesos. Priso karon sa custodial facility ang nagkaladagpan sa natungdan man ng mga police stations. Balita rin sa Patrol, ang ka-action nyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Si Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kay Leonila Tarusan, Sampurok 20, Barangay Alangilan, good morning man. Jacqueline Marino, kay Pampito Panaligan, kag kay Katibir, kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo,
Salamat sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. This time check is brought to you. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Radio! Action! Radio!